Nagpaandam si United States President Donald Trump sa Iranian Military kung padayon ang mga ini nga magbato sa ila. Ginpahayag ni Trump nga handa sila nga magtatapa sa Iranian Military kung mag-cooperar lamang ang mga ini. Apang sa tiyon nga magpadayon ng Iran sa pagbalos, magapatubang ang mga ini sa kamatayon suno kay Trump. Ini nga pahayag ni Trump ang kasunod sa ilaman nga major military attack kaupod ang Israel bangod sa nuclear kag missile program sini nga ginakabig sang Israel kag United States bilang dako nga pagpamahog batok sa ila. To the members of the Islamic Revolutionary Guard, the armed forces, and all of the police, I say tonight that you must lay down your weapons and have complete immunity, or in the alternative, face certain death. So, lay down your arms, you will be treated fairly with total immunity, or you will face certain death.